Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalom nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Biyernes pitsa 22 na bulan sang Enero tuig 2021. Anano ang mga balita ka mga isyu nga aton talakayon para karon nga adlaw. Iniblang pamilya Marcos ngani halin sang pagdeklarar niyanay Presidente Ferdinand Edalien Marcos ang martial law bangod sa itong sobra 20 anyos nga isyo wala kagtuo dakpanay dire pinatyanay dito kaladula dire salvage dito salvage dire porteto nga panahon daw nalasayan ako sa pamilya Marcos inaya klaro kay man ka abot kita sang martial law. Pero kahapon, daw nauyunan ko ining arangkada ni Senador Amy Marcos. Kung sa bagay, anak mo lang siya mo, ni anay Presidente Ferdinand Edalien Marcos. Kundi may mga reklamo, subong reklamo sa pasakaay sweldo, reklamo sa DTI, gagasaka ang presyo, sa balaklon sa merkado. Si Senador Amy Marcos, may ara panawagan nga para sa kon husto. Ano ini nga panawagan? Panawagan niya sa tanan nga local government unit nga i-promote ang home gardening. Ining ginatawag niya purpose. Ano ining purpose ni Jaime Marcos? Plant program. Tanom program. Nga suno saya, ang tanan nga government unit dapat nga ipaalinton sa ila sinakpan ang home gardening agod makapian-pian sa pagkaon labi na sa may manubo sweldo kag isa wala trabaho. Nga pati man siya nga kung mapisan ka lang daw hindi ka man magutman. Siling ni Amy Marcos, wala kita ginakulang sang bini. Ang kapital mo kapisan lang. Tanom kautan sa imuog saran o kung sa iban gani siling ni Marcos ginatanom lang sa misitira balunggay, pitsay, sitaw, talong, okra, kamatis kag iban pa plus nga kung may ulog saran ka kag may ara ka maligwa-ligwa nga lugar sagod ka sapat, baboy, manok, kanding da pato, bibi kag iban pa nga para sa kon husto ini. May rason siya nga kung mapisan ka, hindi ka magutman. Kung magprograma ang gobyerno, sining purpose nga ni, tanom, plant, makabulig dako sa tagsa ka panimalay. Subong may mga nakabati, kung may mga plantito, gatanom sa mga misitas, kagiban nga mga matahom, nga nagabulak, ini mga rusas, kagiban, pa okay man ina, pang dekorasyon. Pero, ining kay Amy Marcos mas maayo ini.
Kung may tanong ka da nga mga bisitas, okay man. Kung may maugsanan ka, laktan mo tuod mo. Iban ganing na tanong na tuod mo. Dito sa Singapore, kita ko dito, ang mga bisitas nila may mga utan. Nagbulubakasyon ko dito, sus, porte ya. Kundi may mga, ang ila to, wala ya squatter, kundi high-rise to ila mo. Pataas ka pataas. Mga pila ka floor na ang inaasaran, lot squatter. Sa tagsa to ka mga ginaokupar, may utan sila ya. Nga ginatanom, bisan sa masitira lang. Tidiri sa to, no, tambo ka induta, pilak mo bini, tubo na yun. Tiyan mo na nga silingko, daw nakauyon ako sini sa nga programa ni Senadora Amy Marcos. Tuod man, kung mapisan ka, mananong tanong, sagod sapat, kung mawadaan ka, sinsilyo sa bulasa, may gamiton ka, may pagkaon ka, kung mapisan ka lang. So, maayo ini, nga kung ipalinton mo ini sa tanan nga local government, unit ang plano, purpose nga ni Senadora Amy Marcos. Nami nasiplatan ko ini, kag daw conforme ako sa sining programa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:43. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Philippine Standard Time, las 6:48 na. Mayo maniho ang nagakatabo subong sa Bacolod, no, puwerte. Ang waswasanay proyekto. Waswasanay sang pila ka mga maayong plano para sa syudad sa Bacolod. Daw arangkada subong ni Congressman Greg Gasataya Porte. May-ari naman sa giningyo sa DPWH nga tun-an na paghimo sang diversion road sa area sang Sumag, Madalagan kag Burgos Extension. Kay sulo kay Kong Greg, 2 ka tuig na ini nga nakaligad sang una sini ginpangabay sa ahensya ang nasambit nga proyekto. Ang handom sini maayo, mapahagan-hagan ang trapiko sa syudad. Maayong balita pagid, kay sini nga tuig umpisahan na ang among proyekto nga bangod aprobado na sang Opisina Nasyonal kag nalakip na ining proyekto sa 2021 General Appropriation Act. Dibuy na sa syudad sa Bacolod kung matabo ini kadamo sa mga proyekto subong nga ginaarangkada dire sa syudad sa Bacolod gikan sa gobyerno nasyonal. Amo na kung mapisan ka bala kag ang tuyo mo kaayuhan sa syudad sa Bacolod. Ang makabenepisyo sini ang pumuluyo sa syudad sa Bacolod. Amo na bala kung kaysa maayo giman nga wala ga sumpakilay bala ang nasyonal kag lokal kung ano ang kaayuhan para sa nasyonal, wala ginabalabagan sang lokal nga panggobyerno. Kung ano ang iarangkada sa lokal sa kaayuhan sa Bacolod, wala nagakompetensya ang aton sini opisyal nasyonal. Damayo no? Kung mag-amo sini daw masanag ang palabuton sang syudad sa Bacolod sa tuig 2021 pasaka. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:50. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Yung Philippine Standard Time, las 6:54, kung kaisabla daw naluoy mo nga sa vice presidente mo, sa pungsod Pilipinas, si Lini Robredo, babae pa ginapulihan. May balbalon siya ni Presidente Rodrigo Duterte. May pitkon siya ni spokesman Harry Roque. Entrada man si Senador Bungo, nag-intraman. Siling ni Senador Bungo niya, kung agad niya sa komitabi, ikaw una pa bakuna da. Yung reaksyon sa opisina sa Vice Presidente, niya okay. Siling sang spokesman man niya okay Lini Barry Gutierrez. Siling sang Vice Presidente, handa siya nga magpabakuna. Batonon ang hangkat ni Senador Bongo nga una siya nga magpabakuna. Siling niya, total una pa lang nga simana sa Disyembre, si Vice Presidente Lini Robredo nagdeklarar na nga magpabakuna siya sa publiko. Agod encourage ang mga Pinoy nga magpabakuna. Pero una man si Presidente Rodrigo Duterte nga nagsiling nga pag-abot sa bakuna, una man siya. Di subong, nag-isol siya. Kinkambyuhan niyang statement niya paulihi lang ko. Kagkahapon, siling man sang iya sini presidential spokesman nga si Harry Roque, niya si Presidente Rodrigo Duterte, mapabakuna, closed door. Sa una siling niya, publiko, mapabakuna. Tiyari karon no? Ang Vice Presidente, nga agad na kuting-kuting, agad na issue, Di siling sa Vice Presidente, okay. Una ako mapabakuna. Nya lang to bala sa iban nga pungutod Singapore, Indonesia kag iban pa ang nagapanguna nga mga opisyal sa gobyerno among una nga nagapabakuna agod ipakita sa publiko nga safe ang bakuna. Ilang taon tani pag-abot sa bakuna. Kung sinong una sa linyada. Kung si Vice Presidente Lini Robredo
magpabakuna una, ti masiling ang Pinoy, ari galiho, agad lahikay, mas maisog pa siya, babae kontra sa mga lalaki. Ang mga lalaki, sungad lang ang matunog. Hala lang, kutak nga kutak, gapalipod hadlok man sa bakuna. Tiareo, ang Vice Presidente, una kuno, mapabakuna. Kabay pa nga, hindi magkambyong pahayag ya. Nga pagabot sa bakuna, basi nervyoson man siya. Kabay pa hindi lang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:57. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako gali si Melchor Legaspi. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo. niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, SalangaNo, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Time la City Uno, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magaduloong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita sa birthday boy karong adlaw, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita,